Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Las 6:04 Action Radio Philippines Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalaga sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Enero 13, 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa among YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Task Force sa investigasyon sa pagpatay kay Kagawad Canlas, hindi pa kinahanglanon suno sa Bacolod PNP. Probinsya may preparasyon na sa mahimo epekto sa naglupok nga Bulkan Taal. Sa balita nasyonal, Duterte kag Panelo magapatigayon sang one-on-one interview hagod talakayon ng national concern na subong nga simana. Bugos nga probinsya sang Batangas ginpaidalom sa state of calamity bangod sa paglupok sang Bulkan Taal. Kag sa aton balita international, bushfire sa Australia under control na. Sa sports, sa balita PSC nagmando sa mga national team nga atleta nga dilian ang outdoor training. Kag sa aton balita entertainment, mga Pinoy celebrities naghatag sang pila ka tips kag naghalad pangamuyo kasunod sang ashfall kag linog nga natuga sa paglupok sang Bulkan Taal. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Action Radio Philippines Standard Time, detalye sang mga balita lokal pagkatapos gilamang sini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita
magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Wala sa aksyon! Las 6:10 Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginatugyan na ni Bacolod City PNP Director Colonel Henry Biñas kay Police Station No. 4 Commander Major Reynante Humocan ang paghatag kasalbaran si kaso nga pagpatay kay Barangay 2 Kagawad Romeo Canlas Jr. Sunod kay BCPO spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico, magabulig man sa investigasyon ang Investigation and Detective Management Unit o IDMU sa pagpanguna ni Lieutenant Colonel Ariel Artillero. Dugang pa ni Pico wala nagtukod sang task force bago nagapati si Biñasa nga masarangan sang Station 4 ang pagsulbar sang kaso. Sa pagpatukod sang task force, kinahanglanon ang approval ni PRO6 Director General Rene Pamuspusan. Pag hindi na makaya diri sa station level, masaka ini siya dira sa headquarters. So that time, pag hindi pagin makakam up sang positive result o kung still may aragyapon kabudlayan, that's the time ga request kita special task group. Nabatian na si BCPO spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico. Nagapati ang Police Station 4 nga planado ang pagpatay kay Barangay 2 No. 1 Kagawad Romeo Canlas Jr. bangod sa pamaagi sa pagluthang sa diin, madasig lamang nahimo sa mga sospetsado. Sunod kay Police Major Reynante Humocan, ang hepe sa Police Station 4, wala nila ginadula ang posibilidad nga vigilante group o kon sindikato sa droga ang nagpatay kay Canlas. Dugang pa ni Humocan, magluwa sa ilegal nga droga ang isyu personal kag politika ang ginalantaw Manila nga anggulo sa pagpatay. Samtang, ginbulgar ni Humocan nga nagsaylo sa Barangay 26 si Canlas bangod may pamahog sa kabuhi ini nga nabaton. Si Canlas ang may siyam kaigo sang luthang sa nagkalainay nga parte sang lawas kag na-recover sa eksena sang insidente ang 12 kabasiyo sang kalibre 45 kag 9mm nga armas luthang. Sa iban nga balita lokal, nakaangkon sa kapilasan ng magamay matapos sa makabunggo sa tsoka kinilang ginasakyan nga motorsiklo las 10:30 kinasing agay Enero 13 sa may crossing Kanding Barangay Kamingawan, syudad sa Kabangkalan. Ginkilalang napilasan nga si Gobernador Laparan 40 anyos sarang 12 anyos nga menor de edad sang Barangay Uringao, syudad sa Kabangkalan. Samtang driver naman sang truck ang ginkilala kay Manuel Tiumali 32 anyos kag residente sang syudad sa Bacolod. Sinisya nga pagpangusisa sang kapulisan padulong sa syudad sang Dumaguete ang truck nga ginamaneho ni Tumale, samtang nagasugatan naman ang motorsiklo sang mag-amay. Sunod sa kapulisan, pag-abot sa lugar sang insidente, naglapaw sa linya Sanay Laparan, rason nga nagbunggo sa truck nga gintunaan sa ila pagkapilas. Preso karon sa custodial facility sang Kabangkalan PNP ang driver sang truck, samtang ginabulong naman sa Kabangkalan District Hospital ang mag-amay nga biktima. Mapilitan si Barangay Handumanan Kapitan Ricardo Danoy nga isugid sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB ang wala pagbiyahe sa mga salakyan de pasahero sang Handumanan sa kagabihon. Sunod kay Danoy, ginahingyo niya ang mga operator kag driver nga magbiyahe tubtob las 10 ang gabi o kung sobra pa sa among nga oras. Natukiban sang kapitan, wala labot sa guba nga dalan nga naga-delay sa biyahe sa mga salakyan. May mga driver nga tubtob las 6 ang gabi ilang nagabiyahe, kag ang iba naman nga salakyan aberyado. Magluwas sa LTFRB, plano man ni Danoy nga mag-request sa pila ka units sa Cirrus Bus nga gina-operate sang Vallecar Transit kon kinahanglanon. Nagalaom ang kapitan nga tumanon sa mga operator kag driver ang iahingyo kay kun hindi siya magduha-duha, himuon ang amo nga alternatibo.
Naibaluan, nagreklamo ang mga pasahero kag nagapila kada gabi agon makasakay sa Handumanan Libertad nga rota, bangod 8 tubtob na pulo lamang ka unit ang nagabiyahe nga salakyan. Mayara lamang sa masobra 1 kagatos nga unit nga nagabiyahe sa Handumanan Libertad nga rota. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpalato ni Acting Governor Jeffrey Ferrer mga local government units sa LGU sa Negros Occidental sa posible epekto sa paglupok sang Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Ini matapos nagbuga sang abukag na record ang sunod-sunod nga volcanic earthquake. Suno kay Ferrer, may natukod da nga crisis management team ang tagsa ka mga LGUs. Ilabi na sa may syudad sang La Carlota, Banwa sang La Castellana kag Moises Padilla nga among masami ang naga-eksperyensya sang epekto sa pag-alburuto sang bulkan sa Negros nga kanlaona. Nagasalig si Ferrer nga hindi maglabot sa probinsyang halit nga gintugas ang volcanic eruption. Kahapon Enero 12 nagluntad ang phreatic explosion o phreatic eruption sa Taal. Kag nagdako ang ginabugang aso sa palibot. Ginpaidalom sa alert level 4 ang bulkan bagon sa tuman ka peligroso nga pag-alburuto. Nga pa-evacuate naman sang FIVOX ang mga residente nga nagatiner malapit sa Taal Volcano Island. Magabulig ang gobyerno sang syudad sa Bacolod sa mga lugar nga naapektuhan sa paglupok sa Bulkan Taal. Sa press conference, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia, magapatigayon kung tani sa National Executive Board meeting ang League of Cities of the Philippines sa LCP sa Enero 15, sa diin siya ang nagapunggo nga presidente, pero ini ang wala dayon bangod sa paglupok sa Bulkan Taal. Suno kay Leonardia, iga-determinar sang syudad pagi sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang bulig pinansyal nga igahatag sa mga naapektuhan sang kalamidad. Ginpatag ni Leonardia sang LCP ang may pulisa man nga makahatag sang reasonable amount sa mga biktima, pero ginapaabot nga makadonar ang mga LGU nga wala naapektuhan sang kalamidad gamit ang disaster fund. Ang syudad sang Bacolod ang nagdonar man sadto sang 4.5 million pesos sa mga biktima sang linog sa Mindanao. Part of our disaster funds is allowed nga pwede natin mag-donate sa, like what happened in Mindanao, nakadonar man kita gani sa mga affected area. Yes, we will, after an assessment. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Una sa balita, una sa aksyon. Last 6 Action Radio Philippine Standard Time sa imo pag-exercise hini magkalibat nga mag-detoxify ugali ang panginom sang DTX 500. Bawon ang DTX 500 ang nagatino sang imo nga dugo nagasilhig sa mga impurities kang toxin sa imo nga ataya. Ini man nagabulig panubos imo nga blood sugar bangon sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sang mga nagapunang balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini.
hula sa aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Magapatigayon si Presidential Spokesman na Salvador Panelo sang live one-on-one interview kay Presidente Rodrigo Duterte subong nga semana para talakayon ang mga national concern. Setyembre 2018 sang gini-interview man sadto ni Panelo si Duterte sa iyang pagbalik gikan sa maragtason nga pagbiyahe sa pungsod Israel kag Jordan. Gindala kay sadto sang presidente ang iya kritiko nga si former Senator Antonio Trillanes IV matapos gin-revoke sini ang amnesty nga ginhatag sa anay senador. Sunod kay Panelo, ideya ni Duterte ang televised nga interview nga sang una naglawig sa 1 ka oras kag 30 minutos. Ginpathagman ni Panelo nga madamo na nga beses nga gin-interview siya sang media apang tuman kalipot sang panahon para ini ang magpaathag. Ginpaidalom na sa state of calamity ang bugos nga probinsya sa Batangas matapos naglupok ang Bulkan Taal. Ginanunsyo ang deklarasyon sa special session sa sangguniang panalawigan sa Batangas. Base sa uli nga datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, tubtublas 11 ng aga, naglambot na sa masobra 16,000 ka individual o kun 3,000 ka pamilya ang ginpabiya sa ilatag sa mga puluyan. Suno sa Batangas Capital Public Information Office, padayon ang ginabatuman nga total evacuation sa mga lugar nga sakop sang 14-kilometer radius halin sa Bulkan Taal. Sa karon yara sa alert level 4 ang bulkan bangod sa padayon nga linog kag ginapaabot ang mas malala pa nga eruptive activity sa main crater sini. Nagpalapta naman sang team ang Department of Trade and Industry o DTI para bantayan ang presyo sang face mask sa merkado. Sunod sa DTI, nakabaton na ang ilang hensya sang reklamo sa gulpi nga pagsaka sa presyo sang N95 mask kag gas mask sa mga baligyan kasunod sang natabo nga paglupok sang Bulkan Taal. Dugang pa sang DTI nga ang sino man nga madakpan nga nagpasaka sang presyo sa face mask, gas mask kag mga pareho nga produkto ang mahimo mapapanaugan sang penalidad. Mahimo magapangatubang sa kaso kriminal ang mga business entities o kon individual nga nagapamintaha. Ginpahayag ni Mariton Bordas ang Chief sang Volcano Monitoring and Eruption Protection Division sang VVOX kung lantawon ng historical eruption sang bulkan mahimo nga pareho kalipot sang 3 lamang kaadlaw kasubong sa 1911 nga paglupok nga nabatyagan ang main magmatic phase sadtong Enero 27 tubtob Enero 30 sa mga tuig o kung mahimo man nga maglawig sang 7 ka bulan pareho sadtong 1754 nga paglupok. Apang ang posible katalagman nga ginamonitor sa VVOX sa aktibidad sa Taal amo ang volcanic tsunami nga sa mga pagtungon mahimo magresulta sa mga nagligad nga mga paglupok o kun ang pag-asa sang duta nga nagaresulta sa pagdako sang tubig. Sa dugang pang balita nasyonal, patay ang truck driver samdang pilason ng 3 kay ben pa sa aksidente sa dalan sa siyudad sang Calamba sa probinsya sang Laguna bangod sa ashfall nga resulta sa paglupok sang Bulkan Taal. Ang napatay ng lalakay Hilbert Briones, residente sang Santo Tomas, Batangas, samtang iya mga kaupod ang kilala sila Nanday Jovin Daen 22 anyos, Charity Flores 33 anyos, kag Raymar Daen 34 anyos. Sunod kay Lieutenant Colonel Chita Del Gawinan, spokesperson sang Calabarzon Police, ang aksidente ang natabo alauna kinasang kagahon Lunes samtang ginausoy sang truck ang National Highway sa may barangay Pasiano, Banwasor sa Rizal. Sunod pa kay Gawiran, zero visibility na o kung hindi nakitaon ng dalan bangod na tabunan sang madamon nga volcanic ash ang windshield sang truck kag nadulaan sang kontrol ang driver kabangdanan nga nagbaliskad ang truck kag nagbunggo sa poste. Si Briones ang pinakauna nga na record ginapatay bangod sa paglupok sang Bulkan Taal. Nagapate ang 73% sa mga Pinoy nga nagnubo ang mga nagausar sang droga umpisa nga nagpangalagad si Presidente Rodrigo Duterte humalin Hunyo 30, 2016. Base sa Social Weather Station na kun SW Survey, nga ginpatigayan sang Disyembre 13, 16, 2019, sa 73%, 28% ang nagpalayag nga nagnubo ang drug users, samtang 46% ang nagpalayag nga somewhat reduced. Samtang 14% naman sang amo nga numero ang nagpalayag nga nagdamo ang drug users sa nakaligad nga 3 ka tuig
kag may 12% ang nagpalayag nga pareho sa gihapon ang drug users. Sa tuig 2015 nga datos ng Dangerous Drugs Board kun DDB, ang Pilipinas ang may 1.8 milyones ka mga illegal drug users. Apang sa pagbanta naman ni Presidente Duterte, yara sa 7.8 ka milyon ang nagagamit sang droga sa pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:25 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gilamang sa ni. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Las 6:29 Action Radio Philippine Standard Time.
Kag sa ato na balita international, ginpahayag sang opisyal sa New South Wales nga under control na ang malapit 3 ka bulan nga bushfire sa Australia. Ini kasunod sa pagtupa na sang ulan nga nagakaigo para mapauntat ang paglapta pa sang kalayo. Sa pagbisita sa lugar, ginpahayag ni New South Wales Rural Fire Service Commissioner Shane Fitzsimons mayara pa sang magamay nga area nga nagakalayo apang hindi na magkabig peligroso bangod mahapos na lamang ini nga mapalong. Base sa pagpangusisa, may mas sobra 800,000 ka hektarya ang apektado sa bushfire. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa ito naman nga sports balita, gindilian sang Philippine Sports Commission o PSC ang mga atleta nga magpatigayon sang outdoor trainings. Ini kasunod sa peligro sa ikayong lawas nga posible itugas ang ashfall gikan sa naglupok nga bulkang Taal. Sa advisory nga ginpagawa sang Philippine Sports Commission, nagpanugyan ng ahensya sa tanan nga miyembro sang national team nga hindi anay manga patigayon sang outdoor training. Mas maayong sunod sa PSC nga himuon ang training sa indoor samtang wala pa nagauntat ang ashfall gikan sa bulkang Taal. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, nagpost sang pila ka tips ka naghalad sang ila pangamuyo ang mga Pinoy celebrities kasunod sang ashfall kag linog nga natuga sa paglupok sa bulkan Taal kahapon, Enero 12. Sa post sang actress nga si Ann Curtis, ginpahayag sini nga kinahanglan magsunod ang pumuluyo sa instructions sang gobyerno para sa safety sa ila pamilya kag ginahuptan nga mga sapat. Gin-share man sang actress ang health tips nga ginhatag sang World Health Organization nga nakasaad ang posible impact sa volcanic eruptions, kangay sang trauma kag injuries, skin burns and irritations, gastrointestinal problems, lung problems kag eye irritation. Nanawagan naman sa pangamuyo para sa apektado nga residente ang aktor nga si Dingdong Dantes. Sanday Bianca Gonzalez kag Shaska Kramer ang nagpost naman sa infographic sa DOH, dala ang caption nga stay safe to everyone. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:32 sa Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 13, tuig 2020. Kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!